Sini nga matinion ka, Bombo, magpakigangot na kita sa itong international correspondent dito sa may Espanya. Kaya ang Espanya nagtanyag sa amnesty sa 500,000 ka mga undocumented ka mga migrants o mga foreign nationals. So ang ginhimo ni Prime Minister Pedro Sanchez ang pagpatuman sini sang amnesty o kung paghatag sang amnesty, pamaagi ini, agud hindi lamang maghatag sang legal protection sa mga informal workers, kundi maka-bring man sang mas madamo nga kwarta sa social security system, increasingly under sa stress dalasang aging population sa mga pungsod. Pero tiagod nga mas labi naton nga mahangpan ang tika nga ining gobyerno sa Espanya ara sa aton nga linya subong via Zoom aton international correspondent ang Ilongga nga si Maria Edsel Lamparero Lopez. Bombo Edsel, good morning. Welcome sa good no nagli, pero welcome sa gihapon diri sa Good Morning Philippines sa Bombo Radio Iloilo. Happy Sunday, Bombo Edsel. Happy Sunday. Buenos dias. Buenos dias dira sa inyo sanan sa Iloilo. Good morning. Yes, Viva España. Viva España. Bombo Edsel, ginadayaw man sang madamo nga mga tao subong ang tikang sa Espanya nga paghatag sang amnesty sa 500,000 tunga sa milyon nga mga undocumented nga mga foreign nationals. Pwede mo kami matagandugang ang detalye about sa sining tikang sa gobyerno? Oo. Damo gid ang nalipay, labi na gid ang mga waay dokumentos o waay na na legal diri nga nagastay sa Espanya. Kay damo diri ang mga imigrante nga nagsulod diri sa Espanya, labi na gid ang mga halin sa mga Latin Americans, for example. Damo-damo na sila diri, siguro nag-abot na siguro mga almost mga 800 plus thousand na nga mga imigrante na sulod diri. So hatagan sang gobyerno nga pagkakataon nga maging legal sila diri sa Espanya. So damo-damo ang nagapilila subong, labi na gid ang mga didto sa may sa may Barcelona ug sa Madrid. So damo-damo ang gapilila para mag-process para maging legal sila nga mga diri nga pamuluyo sa Espanya. Speaking of mga foreign nationals, may ara man sa mga Pinoy ayan nga nalakip sa sining mga undocumented nga mga migrants dara, Bombo Edsel. Oo. Kung i-trace mo, kung i-check mo ang balita, naguluwa ang mga Colombiano, mga Latin Americans ang pinakadamo, pero hindi ginaton maiiwasan nga ang mga Pinoy, may ara man nga naga-apply. Kaya tungkol damo-damo dire ang mga Pinoy o Pinay nga halin sa, just for example, halin sa mga Hong Kong, nag-cross country, nagkadto diri nag-visit, kunwari, mag-visit sa mga friends sila, tapos wala na sila nagbalik doon sa Hong Kong. Damo man ang mga Pinoy diri nga nagkadto sa sa Romania, for example, sa Poland, tapos before mag-end ang contract nila dito, nagkadto sila diri. Kaya balaan nila nga diri sa Spain, mas madali mag-process para maging legal diri sa Europa. Pero anong mga qualifications ini, may mga requirements rang at dapat kinahanglan nakatiner ka diri sa Spain sang hindi magdubo sa isa ka tuig or duwa ka tuig? Anong mga ginplasta dara nga mga qualifications para maging legal ikaw dara sa may Espanya, Bombo Edsel? Oo. Kung mabatian sa may sa mga balita diri, hindi tanan-tanan nga diri na nag-abot nga atagan chance nga maka-process. Dapat nagstay ka diri sa Spain at least 5 months. Okay. So dapat nag-abot ka na diri before nag-end of the year. Dapat before nag-end ang 31st of December 2025. Dapat naka-abot ka na diri sa Spain. Kaya dapat 5 months ka dapat nga naka-stay na diri sa Spain. So paano mo mapamatud-an nga nag-5 months ka na diri? Dapat ipakita mo ang mga resibo nga nagpadala ka sa imo nga mga pamilya. Just for example, mga Pinoy, dapat ipakita mo ang mga resibo sang kung padala mo sa mga pamilya mo dira nga 5 months before nag-end of the year, dapat diri ka na. Number 2, sa listahan, dapat nga na-registered ka nga pamuluyo man diri sa Espanya. Kay kung diri balan magkadto diri ang mga foreigners or
ang mga ang lang diri, nagbisita lang diri, hindi na sila gusto na mabalik sa Pilipinas or sa ibang nga country. Ang ginahimo na nila, nagay-pa-empadronar na sila, bumbuayan. Do pa-registered ka nga kung butang balon, nga dira ka gastay sa nang abalay. So makita mo na. Tapos ang card mo sa monthly mo nga ginataktak na sa mga train kay sa mga bus, dapat ipakita mo resibo mo nga nagbakal kasi na do within na nag 5 months ka na diri or more than sa Madrid or sa Espanya para makita nila nga tuod nga nagstay ka na diri sa Spain at least 5 months. Amo ang mga pwede mo nga ipakita. Kagang manami pagid diri kay ang ini nga tikang gali Bombo Edsel nga natabo sa Espanya in more than 20 years. Even ang Catholic Church suportado ini and daw nagpirma diri ang pilaman ka mga mga civil society groups kag nakatipon sa 700,000 ka mga pirma sa mga tawo mandara nga nagasuporta sa sining tikang Bombo Edsel. Correct. Hindi lang po nga naaprobahan sa gobyerno direkta ini. Dapat nga nagpirma man, dapat damo ang nagpirma. So naglabo to mga 700,000 plus ang pirma or 900,000 plus ang pirma sang mga nagbuluto nga oo aprobahan ang amnestiya para nga makabulig man sa sa may social security system sang Espanya kada mo damo diri bala ng mga illegal. So kung illegal ka diri, waay ka kontrato nga legal. So ang amo mo, ang mga ang mga employer mo, why man ginabayran nila ang imo nga SSS. So kula man why man tibulig sa gobyerno, nagabaton sila sang sweldo nga menos tapos why man sila bayad sang tax nila nga mga amo nila. So man perwisyo man sa gobyerno. So muna ang gusto sang gobyerno nga bisan damo ang i-aprobahan nila pero at gina-expect nila nga every one person, every isa ka tawo nga maaprubahan nila a year more or less 4,000 euros ang mahatag nila sa balik sa gobyerno nga tax. So butang balon, imagine mo i-times mo sa 4,000 lang just for example every person, i-times mo sa 500, imagine ang mabulig man sa gobyerno sa tax. Okay. Kag ti mas magabukas ini for source ng mas maayong oportunidad para sa mga foreign nationals nga ini nga ti sang una sa underground economy sila naga-obra sa mga illegal dara nga mga butang pero kung mangin legal nang ila dara mas mahatagan sila sang mas maayo siguro nga opportunity sa mas maayo nga trabaho nga ti mas maka income sila sang mas mataas-taas compared sa kung anong gina-earn nila subong, Bombo Edsel? Sakto. Kaya kung mahatag nila, kung maprobahan ng ilang amnesty na for example sa isa katrabahador, so less na ang sa kanila sa ila, pagmaltrato sa ila, labi na gid sa sweldo nila, maltrato sa sweldo kay kung waay ka hindi ka legal diri nga pamuluyo, hindi ka legal diri nga imigrante, hindi ka legal diri sa Spain. So kung lang ang hatag sa imo nga amo, batunon mo na lang at least may nabato, may income ka monthly. Pero kung legal na sila, kung may residence card na sila dire, so pwede na sila pangayo sang sakto nga mga sweldo, pag sakto nga benepisyo halin sa ilang mga amo. Sige. Bombo Edsel, this time hingyo ako sa imo nga masunod naman nga pamangkot kung pwede ni mo sabat in Tagalog. Bombo Edsel, sa naging hakbang ng pamahalaan ng Espanya sa pagbigay ng amnesty sa nasa kalahating milyong mga foreign nationals, ano ang reaksyon ng karamihan sa mga tao dyan and maging sa inyo dyan sa Filipino community sa Espanya? So masaya ang mga emigrante dito, mga illegal na mga emigrante dito sa Espanya na halos aabot ng 500,000 ang mabibigyan ng amnestiya ng gobyerno dito na maging legal na trabahador dito sa Espanya at legal na mga legal dito na magstay sa Spain. So masaya, marami ang mga kababayan din natin na hindi lang ibang lahi, hindi lang mga galing sa Latin Americans, pati na rin ang ating mga kababayan dito na masaya rin sila at least
mabigyan sila ng pagkataon na maging legal na mamumuhay dito sa Espanya. Okay. Kubayan. Sige. Bombo Edsel, madamong salamat sa upod mo sa among subangagan dali sa Good Morning Philippines and sa pag-share sa sining balita daramanya direkta halin sa Espanya. Good morning! Good morning. Bye-bye. Okay, so David ka, Bombo, si Bombo Maria Edsel Lamparero Lopez, aton nga international correspondent, direkta sa may Madrid sa Espanya.